komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila, Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita! Una sa aksyon! Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules, Desyembre 1, 2021. Ako ang inyong matag balita, Aksyon Dale Salazar. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Gov Lacson, ginklaro nga wala nalutsan ng Negros Occidental sang mga traveler gikan sa South Africa. Bitaw may redeployment subong nga bulan sang Disyembre. Sa balita national, booster shot sa 18 anyos pasaka aprobado na sang FDA. DOH ginklaro nga wala pa sang kumpirmado nga kaso sang Omicron sa Pilipinas. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi may kumataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021 sang formal ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio,
importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi dati pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Pagsiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod, ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sang stress ang tuman nga pag-usar sang gadgets kangay sang cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa music nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Sa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time las 6:14 kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Gain klaro ni Governor Bong Lacson nga wala malutsan ang Negros Occidental sa mga travelers gikan sa South Africa. Ining reaksyon sang gobernador sa pagkwestiyon ni Deputy for Medical Data and Analysis sa Bacolod EOC nga si Dr. Chris Sorongon
Kung nga nakasulod sa Negros Occidental ang tatlo ka mga dumuluong bisan nga mayara sang strikto nga pagbatuman sang espas ang gobyerno probensyal. Suno kay Lacson, una nga nagabot sa Manila ang tatlo ka mga dumuluong nagpaidalom sa quarantine kag nagpabalo sa Negros Occidental nga sila ang gikan sa South Africa. Ginpahayag sang gobernador may isa pa ka persona nga naghalin man sa South Africa nga wala mag-agi sa probinsya hag wala man nagproseso sang espas through permit. Ginpanindugan sang gobernador nga hindi ang gobyerno probensyal ang nagpatigayon sini bawod ang syudad sa Bacolod ang ginusar nga address. Silang ginpaidalom na sa swab test agud mahibaluan kung bala positibo sa Omicron variant sang COVID-19. No, we were not naluksan. You must remember they came from South Africa. They had to enter Manila first before us. And they were accepted by the Bureau of Quarantine because last week, green country pang South Africa. When they applied for an S-Pass for the province naman, their address is already Makati. Nabatean si Governor Bong Lacson sa iban nga balita lokal, nagpatuman ng Bacolod Traffic Authority Office sa konbitaw sang redeployment sa mga traffic enforcers ilabi na sa bayan sang downtown area sa bunga bulan sang Disyembre. Ini matapos na ginapaabot na sang bitaw ang mabugat nga lakat sang trapiko sa bunga holiday season. Sa interview sa Aksyon Radio, ginapahayag ni Police Major Ruel Culanag ang hepe sang bitaw. Dinalikdan nga si Manas ang nagmando na ini sang realignment sa mga traffic enforcer kag ini ang nagapadayon tubtob karon na. Ginehemplo ni Culanag nga may mga personnel nga na-assign sa towing ang nagabulig man sa pagdumala sa lakat sang trapiko. Ginatutukan sang bitaw ang downtown area ilabi na sa may dalan Lozariaga nga mayra sang may ginaubra nga dalan na. Ginpahayag man sini nga ang problema sa trapiko ang concern sang tanana kag hindi lamang sang bitaw o kon iya ka syudad kag ini ang mabatsyagan na ilabi na nga nagauswag ang syudad sang Bacolod. Natala na nga magsapol ang Bacolod Emergency Operations Center o EOC sa mga event organizers sa syudad sa Bacolod kasunod sa ginapaabot nga mga kahiwatan na subong nga bulan sa Disyembre. Sunod kay Dr. Chris Roman ng Deputy for Medical sa Bacolod EOC, ang pagsinapol ang patigayunon subong nga semana pagkatapos ang 3 kadlaw nga National Vaccination Days. Sa Webes o kon sa Biyernes nga daw patigayunon ang meeting. Ginpahayag sang doktor nga ang mga event organizer ang dapat mangin responsable kag padayunon ang pagpahanumdom sa mga nagatambong sa kahiwatan sa pagsunod sa health protocol. Nagapangabay si Sorongon nga kung mahimo limitahan ang mga bisita sa mga fully vaccinated sa mga kahiwatan kang isang kasal kag bunyaga. Pero kung hindi malikawan, gain pahayag sini nga nagsuwestyon nga ang kahiwatan ang patigayunon sa Al Fresco type nga venue. Samtang nag-issue na si Bacolod Mayor Bing Lunadia sa Executive Order No. 59 nga nagapalawig sa pagpatuman sa Alert Level 2 status sa Bacolod City. Ini ang nag-umpisa subong adlaw Disyembre 1 kag magalawig tubtob Disyembre 15 tuig 2021. Nasaad sa mando sang alkalde nga padayunon ng pagpatuman sang tanan nga probisyon sa Executive Order No. 53 nga iya gin-issue nagligad nga Nobyembre 14 tuig 2021 sa idalam sang Alert Level 2. Bangod sini ang curfew ang igapatuman sa gihapon umpisa alas 11 sang gabi tubtob alas 4 sang kaagahon na. Padayon man ang pagpatuman sang modified liquor ban nga pagbaligi o pag-inom alas 2 sang udto tubtob alas 10 sang gabi. Ginatugutan man ang intra-zonal kag interzonal travel pasulod kay sa Bacolod. Ang mga Bacolodon bound passengers ang gina-require nga magpresentar sang vaccination cards. Samtang ang mga unvaccinated ang kinahanglan sa gihapon nga magpresentar sang negative RT-PCR test result 72 oras antes ang pag-abot sa syudad. Nagapabili naman nga voluntaryo ang pagsuksok sang face shield sa mga pampubliko nga lugar sa Bacolod City. Sa katapusan nga balita lokal, liwat nga ginbuksan sa publiko ang Mamukal Resort and Wildlife Sanctuary sa may barangay Minuyan na Murcia Negros Occidental subong adlaw Disyembre 1. Sunod kay Governor Bong Lacson, kabahin ini sang tikang sang gobyerno probensyal nga mapabangon ang industriya sang turismo sa probinsya sa idalam sang Alert Level 2 status. Ginpanugyan sang gobernador sa mga lokal kag dumuloong nga turista nga una magparehistro sa opisina sang Mamukal sa may Provincial Capital Lagunan Park sa Bacolod City. Agud mapasiguro nga mapatuman ang protocol nga 70% capacity. Ginpabaluman ni Lacson nga mangin libre ang entrance fee sa sulod sang pila ka semana, magluwas lamang sa pag-usar sang pasilidad.
Tuwig 2020 sang temporaryo nga ginpasirang mamukal bago din ginhimo nga isolation facility sa mga nagapositibo sa COVID-19. Kahapon nga adlaw Nobyembre 30, gintugutan na nga makagwa sila isolation facility ang duha ka mga nabilin nga COVID-19 positive patients. Sa balita, sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:20 DTX 500 capsule mga ka-aksyon. Masami ka lang malipatan. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya e pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon.
Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod, agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapok ang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsag ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita kagaya nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, 1 oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Account Tuni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Tuni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Tuni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Tuni. Una sa aksyon! Nagabalik-balik ba lang imong hilanat, nagasakit kag nagakatol, lang imo sining nga tutunlan nga naga. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share.
Lasay sa 29 Action Radio Philippines Standard Time. Kagkaroon sa detalye na sang mga balita national. Ginaproba na sang FDA ang pag-usar sang booster shots sa mga individual nga nagedad 18 anyos pasaka kag natanan ang ipagwang guidelines sa pagkaligad sang duha ka adlaw. Ini ang ginkompirmar ni DOH Undersecretary Mirna Kabutahe kag ginpahayag nga nalipay ang gobyerno bangod madamo ang nagasuporta para sa booster shots. Umpisa sa Santong Lunes, malapit na sa 600,000 ang nagpabakuna sang booster shot sa bugos nga pungsod. Una ginpahayag ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga target sang gobyerno nga tugutan ng booster shots para sa mga fully vaccinated government workers ug economic frontliners subong nga bulan sang Desyembre. Samtang gin-sorpresa si Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso sa iya pagbisita sa Candelaria, Quezon matapos makita si Zedric Aguirre, ang liver transplant patient nga nabuligan sini anong katuig nang nakaligad. Si Zedric ang hinbunag nga mayara sang biliary atresia kag ang liver transplant lamang ang makabulig agud nga maglawig pang iyang kabuhi. Tubtob nga nakalabot sa opisina ni Dumagoso ang balita kag naghatag ini sang 2 million pesos para sa operasyon. Si Dumagoso ang nabuligan man nga 20 ka mga kabataan nga nabunag nga mayara sang amo nga masakit. Lasay sa 31 Action Radio Philippines Standard Time sa katapusan nga balita national. Ginhangkat niya ni Speaker kag Senatorial Aspirant Alan Peter Cayetano si Vice President Leni Robredo nga kumbensihon ang iya sining mga kalyado sa Senado nga mag-aksyon na nasubong para mapadasig ang paghatag sang ayuda sa mga nagakinahanglan. Ginapaabot nga mayara sang Bicameral Conference Committee ang Senado kag Kamara sa mga masunod nga inadlaw agod i-finalize ang tuig 2022 nga pondo. Madumduman nga nagbuya sang promisa si Robredo nga kung palaron sa eleksyon magatiga na siya sang 216 billion pesos nga pondo para sa ayuda. Sa balita, sa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time lasay sa 32 inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules sa Desyembre 1 tuig 2021. Sa liwat ako ang inyong atag balita Aksyon Dale Salazar. Mga ka-aksyon sa din ka man nga bahin sang Pinas laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Radio Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.